Mga kautoran sa siningitiyon, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo kagini makita sa Episo Kapitulo 2 alin sa 1 pagkadto sa 10. Pero ang aton paghimuon siningitiyon amo nga matamaton lamang naton inibasa tubtob nga matapos naton ini sa nagakaigo nga tion. So una, basahon na kundri ang versikulo 1 pagkadto sa 3 sang Episo 2 kag diri nagasiling sa una anay mga patay kamo sa espirituhanon nga kabuhi tungod sang inyo mga paglapas kag mga sala. Sa nga panahon ginsunod ninyo ang malaot nga paginawi sini nga kalibutan. Gintuman ninyo ang punuan sa espirituhanon nga gumalahom sa kahawaan. Ang espiritu nga karon nagagahom sa mga tao nga wala nagatuman sa Dios. Kung sa bagay kita tanan kaangay sa ila sadto anay. Kag nagkabuhi kita suno sa aton tawhanon nga mga kailigpon. Kag ginhimo naton ang naluyagan sang aton kaugalingon nga mga lawas kag mga hunahuna. Kita man dapat kung tani silutan sa Dios subong sa ila. Iniamo ang pulong sa Ginoo kagaton nga suliton ang mga bagay diri nga dapat naton talupangdon sing maayo. Sa bersikulo 1 si San Pablo naghambal sa mga Kristiyano dito sa mga taga-Episo. Ang siling niya, sang una anay, mga patay kamo sa espirituhanon nga kabuhi tungod sa inyo mga paglapas kag mga sala. Ang pulong diri nga aton talupangdon gid nagsiling siya kamo. Okay. Sang una anay mga patay kamo. Wala na siya nagsiling diri nga kita. Nga ang naghambal si San Pablo nga kamo, hindi kita o kon kami, ang ginatubong diri amo ang mga hintil, hindi mga Hudiyo, mga Gentile nga mga tao. Nga kamo anay nga mga Gentile, mga patay sa espirituhanon nga sahi sang pagkabuhi. Okay. Pero diri sa versikulo 3, lain naman diri ang tono. Nya kon sa bagay kita tanan, hindi na kamo, kundi kita dala na. Sino naman ini ang kita? Ang ginasiling niya diri nga kita tanan mga Hudiyo nga mga tao. Ang una iya kamo mga Gentile nga mga tao. Kung aton ini tingbon tanan, simple lang ang gusto isiling ni San Pablo. Ang mga Gentile, hintil, kag mga Hudiyo, sila parehas lang kita tanan. Kitang tanan sadto anay nagakabuhi sa patay nga espirituhanon nga sahi sa pagkabuhi. Okay? Kung aton ini apply sa aton subong, kita tanan nga mga tao, bisan anong rasa sa mga tao, sa wala pa kita dira kay Kristo, nagakabuhi kita sang patay nga sahi sang pagkabuhi nga ginasiling ni San Pablo, espirituhanon nga pagkabuhi patay nga espirituhanon
nga pagkabuhi. Now, kinabalik-balik ini ni San Pablo hasta paidalom, pero agud mahangpan naton ini, aton pamangkuton ang aton kaugalingon, san-o ang tao nagsugod sa pagkabuhi subong nga patay sa espirituhanon nga pagkabuhi. Aton isdog anay agon makuha naton ini nga maayo nga eskwelanon nga sang pagtuga gid sang Dios sang mga tao, nagsiling ang Amay. Siling niya, himuon naton ang tao nga katulad naton. Okay, ang ginasiling niya dra nga pariya sa aton, katulad sa aton, hindi nga ang aton dagway katulad sang dagway sang Dios. Kay man ang Dios ay espiritu. Ang Dios wala sang hitsura. Ang Dios wala lawas, kay espiritu siya. So hindi naton ina mainterpretar nga ngaton hitsura pariya sa Dios. Kay kita nga mga tao gani lain-lain man ang aton dagway, bisan pang kapid, hindi gid parehas. Ang gusto ipaintindi sini sang Dios sang pagsiling niya, himuon naton ang tao katulad sang aton dagway, katulad sang aton hitsura. Ang ginamin niya nga hitsura nga ginhimo kita sang Dios katulad sa iya nga balaan. Kay man ang Dios balaan, so ginhimo niya ang tao katulad sa iya nga balaan kag matarong. Ang Dios balaan kag ang Dios matarong. So ginhimo niya ang tao nga katulad sa iya nga balaan kag matarong. So ang una gid sang pagtuga sang Dios sang tao sa aton una nga ginikanan, si Adan kag si Eva, gintuga ang aton una nga ginikanan nga matarong sila, wala sala kag balaan sila katulad sa Dios. So diin nagsugod ang pagkabuhi nga hindi matarong. Ginasiling niya nga patay sa sala kag paglapas. Nagsugod ina sadtong tion nga ang tao nahulog sa sala. Tapos ang tao nahulog sa sala dito sa Garden sa Eden, kay gintintar siya ni Satanas, nagkabuhi na siya sa patay o kon espirituhanon nga kamatayon nga sahi sang pagkabuhi. Kung sa aton pa ang sala kag ang paglapas amuna ang nagasiparar nga ang tao hindi na magakabuhi sang matarong kag balaan, tungod kay ang tao nahulog sa sala kag dira nagsugod ang ginasiling pagkabuhi nga espirituhanon nga sahi sang pagkabuhi kamatayon sa espiritu nga sahi sang pagkabuhi. Ang nagasiparar kag ang nagakabangdanan nga nagapalayo sa aton sa Dios sa pagkabuhi sang matarong, amo ang ginasiling nga sala kag paglapas. Nasiparar na ang tao sa Dios, may kudal na. Ang nagakudal nga ang tao nagapalayo sa Dios, amo ang sala. Kag dira nagsugod sa pagkabuhi ang sang tao sa ginasiling nga espirituhanon nga kamatayon nga klase sang pagkabuhi. Tapos ang tao nahulog sa sala. Kag tungod sina nagpadayon ang pagkabuhi sang tao sa ginasiling nga espirituhanon nga kamatayon nga sahi sang pagkabuhi. Tungod kay ang sala ni Adan kag ni Eva
naglaton sa tanan nga mga tao. Kag ang tao hindi na makakabuhi sing matarong nga sahi sang pagkabuhi suno sa kabubuton sa Dios, kundi ang tao nagtalang kag naglisana kag nagakabuhi na siya ayon sa kabubuton ni Satanas kag hindi na suno sa plano kag kabubuton sa Dios na siparar na ang tao dira sa Ginoo. Kag ginsiling nakon ang nakasiparar sa aton halin sa presensya sa Dios amo ang ginasiling nga sala. So siling ni San Pablo kay nagpadayon ang kagaw sang sala sa paglaton sa tanan nga mga tao. Siniya kamo anay mga hentil kag kita man nga mga Hudiyo katulad man sa ila sa mga hentil nagakabuhi kita subong patay nga sahi sang pagkabuhi espirituhanon kamatayon nga klase sang pagkabuhi kitang tanan. So munang maatag nga ginatudlo sang Bible, wala sing bisan sino nga matarong sa sininga kalibutan tungod kay Bible matin-aw nga nagatudlo sa aton nga ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. So San Pablo nagagamit sang pulo nga kita sila mga hentil kag kita sila niya nga mga Hudiyo, mga Israelinon parehas lang nagakabuhi kita sang kabuhi nga ginasiling diri espirituhanon nga kamatayon nga klase sang pagkabuhi. Pero ari diri ang pagkambyo, tanaw naton nga ang kahimtang sang tao nagbag-o, nagkambyo. Tanaw naton ang bersikulo 4 pagkadto sa 5 nga nagasiling, pero bugana kaayo ang kaluoy sang Dios kag dako gid ang iya gugma sa aton sa bagay nga bisan mga patay kita sa espirituhanon nga kabuhi tungod sang aton mga paglapas iya kita ginbuhi upod kay Kristo. Okay, kita ninyo dra ang pagkambyo, ang pagbag-o sang sugilanon. Sang una mga patay sa espirituhanon nga pagkabuhi, pero niya karon tungod sa dako nga kaluoy sang Dios. Amoy na ang una naton nga pulong at dumdumon. Tungod sa kaluoy sang Dios, ginbuhi niya kita. Halin sa espirituhanon nga kamatayon, ginbuhi kita sang Dios tungod sa dako nga kaluoy sang aton Dios nga amo ang nagtuga sa aton kag nagluwas sa aton gikan sa silot sang aton mga sala. So tanaw naton diri ang pulo nga mercy o kon kaluoy tungod sang dako nga kaluoy sang Dios o kon mercy sang Dios sa aton, ginbuhi niya kita gikan sa espirituhanon nga kamatayon. So hindi na patay kundi buhi na kay ginbuhi kita sang Dios kay dako gid ang iyang kaluoy o kon mercy sa aton nga mga tao. Ang Salmo Kapitulo 106 versikulo 1 nagahambal ina dire kon daw ano kadako sang kaluoy o kon mercy sang Dios sa aton. Siling sang salmista, ang kaluoy sang Dios sa aton wala sing katapusan. Wala ini nagatapos. Kung ang sala naton maga-progress paibabaw, ang kaluoy sang Dios hindi mabalabawan kundi nagalapaw pagid sa aton.
ang iya nga kaluoy sa aton wala sing katapusan. Kag ang Lamentation chapter 3, kung tanaw nimo ang bersikulo 22 pakadto sa 23, ini nagahambal nga ang kaluoy sa ang Dios sa aton labas kada adlaw. Kada adlaw, sige-sige, labas, wala nagakapatay, wala nagauntat ang kaluoy sang Dios sa aton. So meaning na siling sang Bible, tungod sa dako nga kaluoy sang Dios sa aton, ginbuhi niya kita halin sa aton pagkabuhi nga ginasiling espirituhanon nga kamatayon nga gintuga sang sala sa aton mga kabuhi. Okay. Ang iyang kaluoy wala sing katapusan, labas adlaw-adlaw para sa mga tao. Now aton ini talupandon sing maayo ang pulo nga kaluoy sang Dios sa aton. Ang Dios maluluyon sa tanan nga mga tao. Kag ang aton gidman kinahanglanon amo ang kaluoy sang Dios. Kay man kung wala ang Dios nagakaluoy sa aton, wala sing bisan sino nga tao nga makaangkon sang kaluwasan sa iyang kalag. Amo inang kita nga mga tao nagakinahanglan gid sang ginasiling mercy o kon kaluoy sang Ginoo. Kung kaysa mabatian naton kag natalupangda naton ang nagakalatabo sa aton nga kalibutan. Nga kung may isa nga masubo nga may tabo sa isa ka pamilya, kapananglitan ang ilang pamilya ginkastigo, ginbuno o kung ginpatay, ang singgit sang pamilya hustisya o kung justice sa akon nga utod, sa akon bana, sa akon asawa, sa akon bata. Ang ginasinggitan sa pamilya justice o kung hustisya. Pero mga utod, kung kaluwasan sang aton kalag ang paghambalan, ang aton isinggit kag pangayoon sa Dios, hindi hustisya kundi kaluoy, mercy, mercy, hindi justice, mercy ang kinahanglanon naton. Kaya kung magsiling ikaw nga hustisya o kung justice, domdomo naton ang ginasiling sang Bible nga ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Romans chapter 6 verse 23. Inamatag nga ang bayad sang sala kamatayon. Ti kay kitang tanan nakasala. So kung justice ang imo pangayoon sa Dios, bayran nimo ina sang kamatayon. So hindi justice ang kinahanglan naton. Ang kinahanglan naton mercy, ang kaluoy sang Dios agod nga hindi kita pagsilutan sang aton sala sa kamatayon. Susulito nakon, ang Dios puno sa kaluoy, puno sang mercy. Tungod siyang kaluoy, siling niya ginpatawad kita niya, kag siling niya ginbuhi niya kita sa patay nga pagkabuhi espirituhanon nga sahi sang kamatayon, nga sahi sang pagkabuhi. Tungod siyang dako nga kaluoy, wala niya ginpapanaog ang hustisya. Kay man kung hustisya ang gamiton sang Dios, kitang tanan silutan dito sa linaw sang kalayo nga mo ang impierno tungod kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Siguro hatagan ako nini sa illustration
agod nga ang aton no nauna makakuha sang matinaw kung ano ang ginasiling sang Bible nga mercy nga wala sing katapusan nga kaluoy sang Dios sa aton. May isa ka mangunguma nga may duta sila nga na-acquire mga 3 hectares kagang mag-asawa nagpaninguha nga ang ilang matanuman sa tanan sang nagakalain-lain nga mga tanom. May mga prutas, may mga saging, tanan na lang ilagid ginatinluan, ginasuhulan, kag ginatamnan agud nga may makaon sila adlaw-adlaw halin sa ilang uma. Pero ang mga tao sa sina nga lugar, damo gid akawatan. Ang ilang mga tanom kung nagpamunga, wala pa sa husto nga tion nga nagaabot, ginakawat na sa mga kawatan. Kag ang mag-asawa nagistoryahanay, nga nagasiling kung may madakpan lang sila, nga isa ka tawo nga nagapangawat sang bunga sang ilang uma, ilagid pa bayron sang tanan nga mga nagkaladula kag ipapriso nila. Sa isa ka adlaw may nadakpan gid man nga nagpangawat sang bunga sang ilang saging. Kag tungod kay dako na gid ang perwisyo, dako man nga kaakig sang tag-iya, ginakusar ini nga bata, kag sang dito na sila nagatubangay nga ginahusay, ang siling tag-iya kinahanglan magabayad siya sang tanan nga nagkadalura silang uma, kag kinahanglan nga prisohon gid siya. Kag amo nga bata nga nagpangawat, nagduko kag nagtulo ang iyang luha, nagpangayo sang kapatawaran, nagapakitluoy siya sa tag-iya sang uma, kag naghambal siya. Siliya nagpangawat ako, kay man natalupangdan akon nga ang akon asawa, siling siya nagpangawat, wala makatig-ang kay wala bugas, way man sudan, way man kwarta. Kag tungod sina, naluoy ako sa akon kabataan, nga wala makapanyapon, napuwersa na lang ako sa pagpangawat sang saging. Pero siling niya, nagapakitluoy ako sa imo. Hindi lang ako pag ipapriso. Pagkabati sang tag-iya, sang uma, ginhakos pa niya ang bata. Kag ginsingganan, okay, ginpatawad ta na ikaw. Ang nagpangibabaw ano, kaluoy amo ina ang nasiling nga mercy, nagpangibabaw ang kaluoy sang tag-iya sang uma. Mga utod amo ining plastada, ang kaluoy sang Dios amo ang nagapangibabaw. Kabangdanan nga ginpatawad niya kita sang aton mga sala, kag nagsiling si San Pablo, iya kita ginbuhi halin sa kamatayon, espirituhanon nga kamatayon, tungod sa dako nga kaluoy sang Dios sa aton. Amo ina nga nagasiling ako, kag suliton ko pagid, ang ginapangayo naton, kag dapat naton pangayoon sa Dios, amo ang iyang kaluoy sa pagpatawad sa aton, kag hindi hustisya, kag sundon ang hustisya, katulad sa isa ka bata, dapat siya mamayad, kag dapat pa sa prisohon, kay may sala siya. Okay, ano pa gid ang ginasiling sa Bible dre? Dua dre makita naton. Tungod sa dako nga kaluoy sang Dios, kaluoy nga nagapadayon, kag tungod siyang dako nga paghigugma, gidbuhi niya kita halin sa espirituhanon nga kamatayon. So dua dre kag gingamit
mercy kag kaluoy kag gugma sang Dios. Mercy kag gugma sang Ginoo. Okay, kung talupando naton ang gugma naman sang Dios sa aton, tagumalapaw ang pagigugma sang Dios sa aton, kag hindi matubungan kag malapawan ang iyang pagigugma sa aton. Sugod kita sa aton nga pinalangga gid nga mga nga bersikulo nga na memorya sang kalabanan sa aton ang John 3:16. Siling sang Dios kay ginhigugma gid sang Dios ang bug-os nga kalibutan sa bagay nga iya ginhatag, ginpadala niya ang iyang bugtong anak agud nga bisan sino nga magtuo siya mapatawad, hindi madula kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Dako gid ang paghigugma sang Dios nga Amay. Ginpakita niya ina sa aton paagi sa pagpadala niya sa iya bugtong anak. Kag si Kristo man naghambal sa Romans Kapitulo 5, versikulo 8 nga nagasiling, sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad sa iyang kabuhi dito sa cross, agud nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Ginpakita ni Kristo ang iyang dako nga paghigugma sa aton, nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo nangin matay sa cross para sa aton. So dako gid ang paghigugma sang Dios sa aton, kabangdanan nga kita iya ginbanhaw gikan sa kamatayon, espirituhanon nga kamatayon. Kung mamangkot kita, san o nagsugod ang dako nga paghigugma sang Dios sa aton? Ginpaabot pa bala sang Dios, nagsiling bala ang Dios, okay, higugmao nakon kamo, kag ipadala nakon ang akon bugtong anak sa inyo, kag ang akon bugtong anak maghalad siyang kabuhi sa cross, kon kamo magkabuhi na sang matarong nga klase sang pagkabuhi. Wala nagsiling ang Dios, hindi ko pagpadala ang akon anak, kag wala man si Kristo nagsiling, hindi na kon paghalad ang akon kabuhi sa inyo, kung hindi kamo magtinarong, kung hindi kamo magkabuhi sang Diyos nun, nga klase sang kabuhi, hindi ang siling sang Diyos, samtang sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa cross para sa aton. So wala nagatudlo ang Bible sa aton nga si Kristo nagpaabot gid nga magkabuhi kita anay sang Dios non nga pagkabuhi, isa siya maghalad sa iyang kabuhi sa cross para sa aton. Siya naghalad gid siyang kabuhi samtang nga kita makasasala pa. Dira mo mahangpan, kag daw hindi naton mahangpan sing mayo ina nga kamatuoran, pero ang balaan nga Espiritu nagabulig sa aton sa pagpaintindi sa siningation nga ang Dios nagahigugma sa aton sing labi, bisan nga kitang mga tao hindi matarong sa nga tubangan. Kagamo ini ang ginatudlo sa Acts chapter 16 verse 31 sa aton. Nga ang Dios tungod sa aton nga pagtuo sa iya, nakaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. May nagpamangkot kay San Pablo, ang nagpamangkot soldado, ang nagabantay sang prisuan. Siling sang soldado kay San Pablo, siya, Sir, ano ang buhaton ko agod maluwas ako?
Wala na yung hambal si San Pablo siya, nga mo ning buhaton mo, 1, 2, 3, 4, kadto sa 10. Ang hambal ni San Pablo siya, simple lang, magtuo ka kay Ginoong Hesus, agod nga maluwas ikaw kag ang imo panimalay. Ato ni nabasahon diri sa bersikulo 8 pakadto sa 10, kay diri matinaw ang ginatudlo sang Bible sa aton nga ang kaluwasan sang aton kalag basigid lang sa pagtuo dira kay Kristo. Hindi ginsandig sang aton mga maayong binuhatan. Okay, tanaw naton, pamatian naton si Mayo ang ginasiling sa Bible, kag tugutan naton nga ang Bible amo ang magahambal sa aton sa kamatuoran, labaw sa ginahambal sa mga tao nga wala na pagkit kag nasandig sa natudlo sang Dios sa aton. Sa bersikulo 8 nagasiling, kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyong nahimo, kundi bugay ini sang Dios. Bersikulo 9. Wala kamo sing may ipabugal sini, kay hindi ini bunga sa inyong kagalingon nga mga pagpaninguha. Okay, tanaw naton ang ginahambal sa Bible. Sulito nakon. Siling sa Bible sa aton, paagi sa grasya sang Dios. Ang pulong diri nga grasya alin sa English, ginatawag siya grace. Daw pulo parehas ang sound grasya, pero daw may mabudlay pagid kung ano ang grasya. Kay daw pagkaon, kung magsiling ka, grasya daw pagkaon, bugay, grasya, grace. Ang pulong dire siguro aton nga talupang don nga ini nga grace kung grasya. Ang iban nga hiligay non nga pulong ginatawag siya nga bugay sang Dios. Okay? Grace o kung grasya, bugay sang Dios. Bugay nga ginhatag sa aton. Okay, may dua dire katanaw naton. Kung kaluwasan gani ang paggambalan, ang bahin sang Dios ginatawag nga bugay o kung grasya o kung grace. Bahin ina sang Dios. Ti ano yang bahin sang tao? Ang bahin sang tao, pagtuo. Ang iya sang Dios bugay o kung grace. Ang ato niya bahin, pagtuo. Amo ina nga nagsiling siya nga tungod sa bugay o kung grasya sang Dios, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Ang aton iya pagtuo, ang iya sang Dios, grace. Anong ginasiling ni San Pablo sa aton ginhambal kay ina, sang ginpamangkot siya, siling ni San Pablo, magtuo ikaw kay Ginoong Hesus, bahin ina sang tao, himuon naton ang aton bahin. Ang aton bahin, amo ang pagtuo. Ang iya sang Dios, amo ang grasya o kun bugay. Kung ang bugay sang Dios, kag ang grasya, o kung ang pagtuo sang tao, kag ang bugay sang Dios, magkita ina sila nga duha, magabata ina sang ginasiling kaluwasan. Katulad nga kung ang laki kag ang babae mag-asaway, mabata ina sila. Sulito na kung ang grasya o kung bugay sang Dios kag ang pagtuo sang tao, magkit anay, mabunga ina siya sang kaluwasan. Siling ni San Pablo, ini hindi inyong binuhatan,
gintuuhan mo lang kag ginbaton ang bugay sang Dios. Kag nasiling siya, inidulot sang Dios sa inyo. Gift sang Dios sa inyo. Agod nga wala sing bisan sino nga makapabugal, nga makasiling siya, naluwas ako tungod kay amo ini ang akong dalag ko nga binuhatan. Diya hindi ka mapakapabugal sina kay ginhatag lang ina sang Dios. Imo lang ina gintuuhan, kag ginbaton, ginbugay, ginhatag, gindulot ina sang Dios sa imo. Ang imong buhaton, siling sa balan ng kasulatan, ikaw magatuo. Tuuhan mo ina, kag batonon mo ina, nga dulot sang Dios, sulod sa imo nga kabuhi. So aton talupang doon, nga ngaton bahin, amo ang pagtuo, kag pagbaton, sinang ginadulot, ginahatag sang Dios, sinang bugay niya, nga ginatanay sa aton, halin sang una, tub-tub subong, nga nagapanawag ang Dios, kari kamo sa akon, kamong tanan, nga ginabudlayan, kag ginabugatan sa inyong mga sala, kay patawaron, kag luwason, nakon kamo. Sa katapusan, mga kautoran, aton pagid initalupang doon, kay kung gaysa, daw medyo matabunan kaglain ang aton nga balatyagon kapag insindi. Kung sa aton pa, ang iba niyang mga tao, kung nagtudlo kita, ang kaluwasan paagi lang sa pagtuo, abi nila ang maayong buhat, wala na sing pulos, mapagusto na lang sila kung anong buhaton nila, anyway sila nila na luwas naman kita, paagi sa pagtuo, di mahimo na lang kita bisan ano, hindi inaamo ang ginatudlo sang Dios sa aton. Kung ang tao nagtuo na, kaginbato niya na ang bugay sang Dios, dira magasugod ang pagkabuhi sang Dios nun nga kabuhi. Tapos ang tao magtuo kag magbaton kay Kristo, magasugod na siya sa paghimo sang maayo nga hilikoton. Magasugod na siya sa paghimo sang Diyos nun nga hilikoton. Hindi ikaw makahimo sang insakto o kung Diyos nun nga hilikoton kung wala pa ikaw nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Magasugod na ikaw sa pagtuman sang kabubuton sang Ginoo tungod kay naluwas na ikaw, hindi agod maluwas. Okay? Aton pagitanawon, ang tao magahimo sang maayo nga hilikoton, Diyos nun hilikoton, kay tapos na siya naluwas, hindi agod nga maluwas siya. So magasugod na kita sa paghimo kung ano ang ginapahimo sang Diyos sa aton, kay man tapos na kita naluwas. Amo ini ang ginasiling ni James, kagamo ini ang aton nga talupang doon sa aton kagalingon, siling ni Santiago, Kapitulo 2, 14 kag 17. Kunay mo ni lipoton nga mga dinalan, nagasiling si James, ang pagtuo nga wala sing maayo nga binuhatan, patay. Kung ang tao nagasiling nga nagatuo sa Diyos, pero wala man siya naghibo sa Diyos nun nga hilikoton, ang pagtuo sina nga tao, patay. Ang bunga sa buhi na pagtuo nga inupdan sa pagbaton kay Kristo, amo ang paghimo sa ginasiling Diyos nun nga hilikoton ayon sa kabubuton sang Diyos. Kung ang isa ka tao, bisan maghimo pa siya sing maayong hilikoton, kung si Kristo wala niya ginpaton, sulod siyang kabuhi,
ang siling sang Bible sina nga tao ang iyang maayong binuhatan daw trapo kahigko sa tubangan sang Ginoo. Mabaton lamang sang Dios ang aton mga maayong binuhaton kuno nas tanan ginbuksan naton ang aton mga kabuhi kadibato naton si Kristo sulod sa aton mga tagipulsoon. So ang aton gid buhaton sa siningation amo ini. Nauna sa tanan aton puuhan kag batono naton si Kristo kag maangko naton ang kabuhi nga wala sing katapusan. Tapos nga kita nakaangko na sang kaluwasan, magasugod na kita sa paghimo sang Dios non nga likuton nga ginapahimo sang Dios sa aton. Siguro inang tanan matag na kag nagalaom ako nga ang balaan nga espiritu magapadayon sa pagpanghikot sa aton kabuhi kag sa pagtudlo sa aton sang mga bagay ayon sa nagtudlo sang balaan nga kasulatan sa aton. Mga kauturan, panabog gid nga salamat kag kabay nga ang kalinong kag paghidait nga halin sa Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi. Thank you.